Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, timbang nga na-report missing sa itong 2016 sa syudad Sambago na kutkutan ang iyang mga tulan. 800 ka mga tao nga wala nagsunod sa mandatory nga pagsuksok sang face mask kag physical distancing nagkaladakpan sa Bacolod. Sa balita nasyonal, positibo ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, masobra na 14,000. Pagbalasa sa mga personnel sang PhilHealth ginapanawagan sang isa ka senador. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 25, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa tak na nga lasais. Detalye na sa aton mga balita lokal. Nakutkutan sa Bago City PNP ang tulan sa isa ka 39 anyos nga kabulig sa balay nga ginreport nga missing sadtong Abril 15 tuig 2016 sa sitio Kamunsil, Barangay Busay, Siyudad Sambago. Sunod kay Bago City Chief of Police Major John Joel Batus-Batusan, nakikangot sa ila ang pamilya ni Joey Halandoon matapos nanunggid sa ilang testigo sa natabo kapag patay sa biktima.
Duha pa ni batos-batusan, gin-insister sang testigo nga wala akong hindi missing sila doon kag sa baylo, ini ang ginpatay sang duha ka mga suspetsado nga iya nakaupod sa pag-inom kag ginlubong sa deep well sa nasambit nga sityo. Tungod sa paresayon sang testigo, ginkadtuan sa otoridad ang lugar kag didto nakutkutan ang mga tulan ni halandoon. Palayag pa sang testigo nga nakitaan nga ginbuno sa liog kag ginlampusan sa ulo gamit ang martilyo sa halandoon antes paginlubong sa mga suspetsado. Positibo naman yung kilala sa pamilya nga iya na mga tulan ni halandoon ang nakakutkutan bangod sa nabilin nga boxer shorts, t-shirt, jacket, cellphone kag silver necklace. Samtang kaso nga murder pasaka karon nga adlaw sang kapulisan batok sa duha ka mga identified na apang hungod nga wala giningadlan nga mga suspetsado. And according sa witness, that hindi missing person ang utod nila, yung victim na si Dorel doon, but he was stabbed by the suspect at around 1 a.m. sa kagahon ng April 16. Si Major John Joel Batos-Batusan sang Bago City PNP. Patay ang isa ka amay matapos ginbuno kahapon sang aga sa Sitio Hinablan, Barangay Hilmontilla, Syudad sang Sipalay. Ang biktima ang ginkilala kay Ramiro Trinidad, samtang suspect ang ginkilala kay Kim Albulario, lunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr., ang hepe sang Sipalay City PNP, nagaistoryahan ay pa si Trinidad kag ang OFW sining asawa, pagi sa video call kag gulpi na lang ang nagsulod sa ila pulian. Ang suspect kag wala sang rason, gulpi na lang siya ginbuno o kung ginbuno ang biktima kag napatay matapos nakaangkon sa malubha nga pilas sa lawas. Si Albulario ang nakapalagyo matapos ang insidente. Nagapadaan pa investigasyon sang kapulisan sa idalom sang Sipalay City PNP sa motibo kag rason sang pagpatay. Patay man ang isa ka tricycle driver matapos gindalasa sang truck sa Feria Street, Barangay Robles, Banwasang Lacasiliana, sadtong Sabado sa mga 5 ang takna sang aga. Ang napatay ginkilala kay Mars Magtang, 40 anyos, pumuluyo sa amuman nga lugar. Samtang driver sa truck ginkilala kay Nardo Lagunday, 45 anyos, pumuluyo naman sa Barangay Pandan, Banwasang Pontevedra. Sa investigasyon sang Lacasiliana PNP, nagapungko ang biktima sa tricycle sang gindalasa sang 10-wheeler truck. Giniagaw pa sa Ilumba Clinic ang biktima apang gideklara nga dead on arrival. Nagsungka naman sa otoridad ang driver sa truck. Sa iban nga balita lokal, naglambot naman sa 800 ang nagkaladakpan nga wala nagausar sang face mask kag wala nagatuman sang physical distancing sa sulod sang isa ka semana sa syudad sang Bacolod. Suno kay Bacolod City Police Office akong BCPO, spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang mga suspect ang nadakpan sa akto nga naglapas sa protocol sang Interagency Task Force against COVID-19. Dugang pa ni Pico, makaligad ang pila ka oras nga pagkustodiya sa ila, kaginkuan sang data, gilayon man nga ginapapauli sila pulian ang mga nagkaladakpan. Palayag pa ni Pico nga wala nagakahulugan nga tungod ginpapuli ang mga nagkaladakpan, nagilway na sila sa kaso bangod ang otoridad ginaproseso na ang pagpasaka sa buong semana. Naibaloan ang mga nagkaladakpan ang mahimo nga mapreso sa isa ka bulan tub-anong ka bulan kag magabayad sang penalidad nga 10,000 pesos kung napamatud-an sang korte nga nakahimo sang sala. Arestado naman ang isa ka lalaki matapos nagpalupok sang armas lutang dala sa may Kunbanga Aton, Barangay Zone 2, Syudad Santa Lisay, sadtong Sabado sa 8:15 na sang gabi. Ang nadakpan kilala kay Ruben Albuena, 43 anyos ang uman nga lugar. Sunod sa Talisay Police, ginaresto ang suspetsado sa nagapatrolya nga kapulisan sa pagpauna ni Police Staff Sergeant Romualdo Bangkaya Jr. upod man ang tagreklamo nga si Abner Alamo, 38 anyos, pumuluyo sa amuman nga barangay. Sunod sa tagreklamo, ginpalukpan sang suspetsado ang iapuluyan apang di buenas nga wala sang may nagkalaigo. Nakumpiskar sa otoridad kay Albuena ang 38 ka libre nga revolver, lagi pa isa ka basiyo kag 5 ka bala nga wala pa makalupok. Preso na karon na ining si Albuena sa custodial facility sa Talisay PNP, samtang ginaimbestigahan pa ang rason sang iya sininga ginhimo. Nakuhaan sa armas lutang isa ka lalaki nga nagabike sa Banga Costa Brava, Barangay Zone 15, syudad sang Talisay sang Sabado 1:30 sang hapon. Ang suspect ang ginkilala kay Renet Treveles,
36 anyos kag nagapuyo sa amuman nga barangay. Suro kay Talisay City PNP o kon sa Talisay City PNP nagasakay sa bike si Treveles halin sa Purok Tumpok padulong sa Costa Brava kag sang pamangkoto ni Police Master Sergeant Onald Villa kun diin magkadto nasiplatan sini nga may armas lutang sa hawak ang suspect. Gilayon nga ginkumpiskar sang otoridad ang 357 Magnum mapangula naman sang unod nga bala. Ang suspect ang preso karon sa custodial facility sang Talisay PNP. Nadakpa naman ang 5 ka mga persona nga nagabaligya sang makahulubog ilimnon dira sa may Rojas Street, Barangay Robles, Banwa sa La Castellana sa Sabado sang Udto. Ang mga nagladakpan ginkilala nga saday Michael Solitario, 42 anyos nga moang salesman, pumuluyo sa barangay Pahanukoy. Gilbert Dieta, 32 anyos, pumuluyo sa barangay Mandalagan, tanan sa siyudad sa Bacolod. Norberto de la China, 29 anyos. Ariel Banaglorioso, 37 anyos, kag Jennifer Belecina, 39 anyos, tanan pumuluyo naman sa barangay Zone 10, siyudad sa Talisay. Ang manadakpan, yaragid sa akto nga nag-deliver sa mga ilimnon sa piyak nga dumili ini sa idalom sa General Community Quarantine bangod sa coronavirus disease o COVID-19. Nakumpiskar sa La Castellana PNP ang 90 ka karton sang 750 ml nga long neck kag 500 ka karton sang 375 ml o kun lapad sa mga ilimnon. Ang mga nadakpan, preso karon sa custodial facility sang La Castellana PNP. Dakop ang senior citizen kag 5 ka iban pa nga nagasugal sa Purok Sambag, Hacienda Carmen, Barangay Daga, Siyudad San Cadiz. Ang nagkaladakpan ang ginkilala nga sanday Tessie Silva, 63 anyos, Menchi Sang Renet, 52 anyos, Arlene Silva, 43 anyos, Aileen Sapuan, 39 anyos, Edgar Azotes, 29 anyos, kag Christian Gabasa, 31 anyos. Tanan nagapuyo sa amuman nga lugar. Samtang nagapatigan ang sang operasyon ang otoridad sa pagpanguna ni Lieutenant Colonel Robert Mansueto, akto nga nadakpan ang mga suspect nga nagahampang sang pares-pares. Nakumpiskar sa ila ang isa ka set sang baraha, 165 pesos nga pusta. Ang mga suspect karon ang ginkustodiya sang Cadiz PNP. Prioridad naman ni Major Charles Hever ang pagtutok sa mga kaso sang pinatyanay sa iya bago karon nga assignment bilang officer in charge ang Police Station 4 sa siyudad sang Bacolod. Suno kay Hever, iyaliwat nga pag-istoryaho ng pamilya sa mga biktima agon makakuha sang dugang nga impormasyon para sa pagkilala sa mga suspetsado. Pagahinyo man ni Hever sa mga negosyante nga magbutang sang gwardya kag closed circuit television kung CCTV sa ilang mga negosyo nga dako mabulig sa pagsulbar sa krimen nga nagaluntad o kung magaluntad. Sa Remeluan, ginpatay direkta nga semana si Roland Tan sa Nara Avenue, samtang hanain nga magsaka sa salakyan. Magluwas kay Tan sa area sa Police Station 4, ginpamatay man na sanday anay Kapitan Manuel Huilar. Ang PNP, akong anay katapos ang PNP nga si Eric Alcosaba, ang negosyante nga si Roberto Kaisik Tan, Attorney Rafael Atutubo, kag madabo pa. Si Hever ang bulos kay Police Major Renante Humukan, nga gin-assign na sa Iloilo City Police umpisa sadtong Sabado, Mayo 23. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:15. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo, garantisado kag wala sang preserbatibo, magamit na sang ginaliling nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit, ipabilin sa tubtub 3 ka minuto sa imong lawas, samtang padayon ang pagkusko. Safe, bukod wala ini isang chemical component. Magluwas diri, ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kon kaspa. Anti-pimple soap kag anti-skin allergies pa ini. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang habon nga original. Kag sa ato naman nga magka-aksyon nga nagapangapibla, may hilig sa kape, at ang inirekomenda natin sa inyo, ining mga benepisyo nga mahatag sa aton nga ikayong lawas. Nagapanubo ni siya sang risgo naton nga matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. So namin isa mga edad-edad na ha, ining black coffee
with no sugar sang Dr. Alfred. Kag nami man sa aton atay, nagatinlo pa sa aton colon o kung tinain, lukaw kita sa colon cancer, nami man sa weight loss, nagabulig panubo sa aton nga timbang, kag nami man para nga magnubo ang risgo naton nga magka-diabetes. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea amo lang ang nagaisahanon nga black coffee nga may mangosteen. No? Mula ni siya ang black coffee nga may mangosteen. So mag-Dr. Alfred sa black coffee with no sugar na kita with mangosteen. Kaya sa Dr. Alfred sa black coffee with no sugar, may kape ka na, healthy ka pa. Positibo nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, masobra na sa 14,000. Samtang pagbalasa sa mga personnel sang PhilHealth, ginapanawagan karon sang isa ka senador. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:21, detalye na sang mga balita nasyonal.
Naglambot na sa 14,035 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa pinakaulihing record sa Department of Health, nadugangan sa 258 ang kumpirmado nga kaso nga na-record sa NCR nga may 195, mga repatriates nga may 12 kag 51 sa iban pang rehiyon. Nadugangan sang 72 ka recoveries ang kabilugan nga nag-ayo na sa masakit kag nagdangat na atanan sa 3,249. Naagsaka naman sa 868 ang mga nagkalamatay sa COVID-19 matapos makarecord sang dugang pa nga 5 ka mga nagkalamatay. Nagpositibo sa COVID-19 ang siyam kabulan nga lapsag sa syudad sang Cabatu. Sunod kay Cabatu City Health Officer Meyaser Patadon, ang lapsag amoy kaapat nga kaso sa rehiyon ang nalatnan sa virus sa iyang magulang nga babayi. Una na diskubrihan nga naka-expose ang 11 anyos nga magulang nga sang lapsag sa isa pa ka COVID-19 na patient nga isa ka 29 anyos nga lalaki nga nag-star sa ilang boarding house. Nagbatsyag sang hilanat kag ubong magulang samtang ang lapsag ang mayara sang pneumonia rason nga ginadmit sila sa COVID-19 isolation facility sa Cotabato Regional and Medical Center. Nadugangan man sang isa ang kadamuon sa mga Pinoy nga apektado sa coronavirus disease sa iban nga pungsod. Sa datos ng Department of Foreign Affairs, tubtub kahapon Mayo 24, yara na sa 2,523 nga overseas Filipinos ang kumpirmado nga positibo sa COVID-19 sa 46 ka pungsod kag rehiyon. Sa nasambit nga kadamuon 1,350 nagaparayon nga ginabulong sa nakalain-lain nga ospital. Sunod sa DFA, 879 naman ang nakarecover sa balatian o kung na-discharge na sa ospital. 3 naman ang napatay, kag dagdagan na karon na tanan sa 294 ang death toll sa mga Pinoy dito sa luwas sang pungsod. Ginhatagan ni Senator Grace Post ang linibo ka mga frontliners ang ayuda bilang pagkilala sa ilang papel sa pagtingwa sa pungsod nga matap na ang COVID-19. Nagpanagtag si Post ang 2,500 ka mga PPE suits, 1,000 ka complete PPE sets, 2,000 ka face shields, 23,975 ka face masks, 15,700 ka pares sang gloves, kag 210 ka galon sang alcohol. Magluwas na rin naghatagman ang senadora sang 1,160 ka test kits sa pila ka lugar sa Metro Manila, kag kaiping nga lugar. Samtang sa sektor sang pampubliko nga transportasyon, naghatag si Po sang 2,700 ka tig 50 ka kilo sang bugas, kag iban pa nga sahay sang pagkaon sa transport sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Naka-release na ang Bureau of Customs ang masobra 12,000 ka personal protective equipment o PPE shipment. Sunod sa ahensya, 29 ang na-release nga kargamento sa itong Sabado, Mayo 23. Na-release ang PPE shipment sa NAIA kag tungod sini, yara na sa kabilugan nga 12,059 ang na-release nga shipment. Ginpanawagan ni Senate Minority Leader Franklin Dorel ang pagbalasa sa mga personnel sa Philippine Health Insurance Corporation akong PhilHealth matapos na diskubrihan ang overpriced ng COVID-19 testing packages. Sunod kay Dorel, mayara sang grupo sa sulod mismo sang PhilHealth nga mga nagaset sa presyo sang test kits. Dugang pa ni Dorel, hindi malikawan nga ang nasambit nga grupo ang mayara sang network sa nagkailan nga hospital kag service provider nga ginabayaran sang PhilHealth. Palayag pa ni Dorel nga sa piyak nga wala siya nagahimo sang konklusyon nga hungod ang pagbasaka sa presyo sang COVID-19 testing package apang mayara sa ebidensya nga may nagakatabo nga irregularidad. Una diri ginpahayag sang senador nga ang PhilHealth nagabayad sang 8,150 pesos kada test apang mas doble ini sa presyo ay kumpara sa ginausa sang pribado nga sektor, partikular na sang Philippine Red Cross nga mahimo makapatigan sang test sa presyo nga 3,500 pesos. Iga-review naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sang Department of Science and Technology nga magtukod sang Pharmaceutical Development Center kag Virology Science and Technology Institute of the Philippines sang ginaprubahan sang Interagency Task Force on Infectious Diseases. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, sa tiyon nga maaprubahan ni Presidente Duterte ang rekomendasyon sang DOST, mahimo na nga makaumpisa ang duha sa 2020. Duwa pa ni Duque nga ginlakip na sang DOST ang pagtukod sa nasambit nga research centers sa 2021 budget proposal. Target sang Department of Public Works and Highways sa DPWH nga makompleto ang rehabilitasyon sang Marawi Trans Central Road sa Lanao del Sur sa bulan sang Disyembre subong tuig 2020.
Kasunod ini sang 2 ka bulan nga suspension sa construction activities bangod sa COVID-19 pandemic. Suno kay Emil Sadain, DPWH Undersecretary for United Project Management Office, Operations and Technical Services, nagumpisa na liwat sa pagkayo ang 18.97 kilometer project. Ang proyekto ang mayara sa contract packages. Ginmando na nanday Project Director Virgilio Castillo kag Project Manager Francisco Sawali sa UPMO Roads Management Cluster 1 sa Marawi Road Contractors nga padalion ang construction agud mapun-an ang 2 ka bulan nga suspensyon bangod sa lockdown. Pagagamito naman sa gobyerno ang Information and Communications Technology o kon ICT tools sa pagtingwa agud pakigbatuan ang gutom. Matapos nagwa sa survey nga may 4.2 ka milyon nga Pinoy ang nag-eksperyensya sa ginatawag involuntary hunger tungod sa COVID-19. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, ang Supply Chain Analytics o Scan Dashboard kay ibang mga tools nga inausar sa gobyerno batok sa COVID-19 nga mahimo gamiton kaangay sang Interagency Task Force on Zero Hunger. Ang scan magabulig sa gobyerno agud ma-identify ang issue sa supply chain nga nadulot sang quarantine measures nga ginpatuman agud matap na ang COVID-19. Kag sa katapusan niya Balita National, nagpanamyaw si Presidential Communications Secretary Martin Andanar sa mga Muslim nga nag-obserbar sang Eid al-Fitr o kon Ramadan. Suno kay Andanar, hindi lahog-lahog ang pag-obserba sang Ramadan bawod sa ginapangatubang nga problema sa COVID-19. Nagalaom si Andanar nga subong nga natapos ng Ramadan, mangin sa landigan ini sa mga Muslim para ikabuhi pa ang Islamic virtues. Nagapilar man si Andanar nga padayon nga sundon ang community quarantine, physical distancing kag iban pa nga health protocols batok sa COVID-19 samtang ginapatigayon ang Ramadan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, kaupod sa pag-take ninyo sa inyong mga food supplement, hindi man magkalipat nga mag-inom sa sang vitamin C kag nagabulig ini pabaskog sang immune system. Mga ka-aksyon, likawan tagid ang mga nagabaligya house to house kay peke ina nga CL bangod na butang ina sa mineral o kon plastic bottle o kon lapad bottle. Para sigurado kag garantisado magdiretso bakal sa ginasaligan nga butika o kon parmasya. Kag available man ini sa Fritzy Store dira sa may public market sang barangay Carabalan syudad sang Himamaylan. Pwede gid kamo dira makabakal bangod laking CL pito-pito laging panalo. Inyong mga tiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.